Let's all pray for our protection and guidance. Isa na naman kamayong adlaw sa tanan, naglakat naman kita sa merkado kag as usual nga ginahimo naton, mabakal kita sang aton nga sulod-anon. Nakakita kita didto sang isa kadako nga bangros nga preska pa kaayo kag bag-o lang gid siya abot. Kay may suki kita gid dira sa merkado nga ginabakla naton sang aton nga isda. So ari nang isda naton no bangros ni sa kag katambok siya kaayo, aton ni siya ginlimpyuhan, bisan ginkuan hasang kag ato ni siya ginugasan kag ato ni siya gulot-guluton sang tunga-tunga ni siya or pila ka bilog depende sa inyo kung ano kagagmay inyo luya nga guluton. As akon gin gulot ko ni siya sa anom guro ni siya ka bilog or pito ni siya ka bilog nga gingulot-gulot ko ang akon nga bangros. Kay sa sining nga ugto amo ni siya ang akon sudanon kag amo ni siya ang akon nga pamalhanon, ang bangros nga pinamalhan. So ari na no gingulot ni siya nakon kag pagkatapos ni karon amo ni siya paglimpyo nakon sa gripo kag limpyuhan gini siya nakon todo kag kuan ginin nakon siya sang himbis kag ang sa mga punta bala nga taliwis ako na siya ginapanggunting kag ang ikog ginakuha ko man ina siya para pagluto wala nang ikog karon nga ang sa punta lang na siya pero ang unod na bili na saya gihapon na nanamian gid ako magsudan sang isda no kay wala kontra sa akon nga lawas kag wala kita ya bala medyo batyagon kay isda is the best na nga sudan naton kagali na siya ya priska sa dagat or sa punong nga ginapanguha. So ari nang aton nga bangros no nalimpyuhan na naton kag nagulot-gulot kag limpyuhan na naton todo sa aton nga gripo kag ginbutang na naton sa aton nga suludlan. Wala na siya naton ginbutangan asin kay aton na sa pamalhanon kag didto lang kita mabubud karon sa aton nga ginpangmix no sang gamay lamang nga asin. So ari nang aton nga bangros no may suludlan na kita kag ang kalaha ang isa ka chosen one naton nga gamiton sa aton nga pagluto sang aton nga pinamalhan. So ang aton nga kalaha ginbutangan nga daan naton sang tubig kag para pabukalon da naton karon ang aton nga bangros kay kinanglan gini siya naton nga medyo lagaon lang siya naton di gid nakakadamo gid kaayo nga tubig no insyaktuhan lang gid siya nga medyo humuk-humuk ng aton nga bangros balakag maluto na siya. So gibutang na naton ang aton nga bangros sa aton nga kalaha nga may tubig. Pwede man na siya ganing inyo isabaw langgaw siya pero ang kwansang inyo nga pinamalhan no aslom gid siya kaayo. So sa nagligad amo na siya ginimo kung ako nga pinamalhan ng langgaw ang akong ginsabaw instead sa tubig. So gin change ko depende sa inyo gin change ko sa nga sa tubig na lang na akong siya lagaon kag butangan na lang siya na akong karon sang langgaw para hindi gid siya tama gid lak aslom kaayo. So ginbutang na nako no ang aton nga bangros nga may tubig. So ang aton nga bombay no dira na lang naton gingulot-gulot diretso sa aton nga kalaha kag utod na siya naton sang isa ka strip nga daw isa lang ka paagi bala nga pag-utod sang aton nga bombay no. So ang akong ginabutang nga bombay pa once magpinamalhan ako ang puti gid na siya paborito ko gid na ang bombay nga puti once magpinamalan ako kay ginadako ko ginayang bombay nga ginabakal kag amo na siya akong ginabutang sa ako nga pinamalhan kag ginagamitan ko gina siya sang silver swan nga patis. Ginabutang ako na siya silver swan nang tsaktuhan lang siya nga hindi gid tama gid niya nga kaparat gid sa kaayo kag butang ako na siya sang magic sarap kag certain amount of brown sugar para hindi to siya bala magparat gid siya tudo may agaw-agaw nga aslo may agaw-agaw nga tamis kag may parat siya nga gamay or madula siya bala ang parat sa aton nga niluto nga pinamalhan kag kanamit sang ina nga sabor kag pwede man nga pagka sige na siya binukal ka maglapit na malutong aton nga isda pwede kamo kabutang sang margarine. Akong ginabutang nga margarine duwa gina siya kaputos nga margarine nga tag piso ay tag 5 ka piso mabakal sa merkado. Amo na siyang ginabutang ko nga maglapit na malutong akon nga pinamalan. I-try nyo ina kay kanamit sabor nga padugang na sa ang mantikilya gapanamit sa aton nga pinamalhan. So ari na aton nga pinamalhan no ready na siya kag luto na ini kag manyaga na kita kag dali na kamo. And again thank you for watching and bye bye.